Occidental, mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ito nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Philippine Army nagpahayag isa sa mga suspek na aresto sa pagpatay sa isa ka barangay kagawad sa siyudad sang Sagay o kung miyembro sang Philippine Army. Highway Patrol Group nagumpisa na sa pagpatigayon sa Partial Road Clearing Operation 2.0. Sa balita national, NDRRMC ginarekomendar ang pagdeklarar sa state of calamity sa bilog nga Luzon. Komitiba sa Kamara ginaprubahan ang paghatag sa 50% ng diskwento sa mga senior citizens kag PWD sa pagkuha sa passport. Maayong aga Bacolod, may agabilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Nobyembre 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel kag Aksyon Boy Duran sa aton mga detalye sa aton mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Mabigat. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Good morning mga ka-aksyon! Good morning, Action Boy! Yes, sa good mga morning. nagaupod subong sa aton, mayogid nga aga sa inyo mga ka-aksyon. Kay Kabilyon, Chariz Larida, good morning. Dara sa may Dubai. Kay Miss Heaven Heaven, good morning man. Kay Jobel Ramigyo, Remigyo, ni pagbasa Action Boy. Remigyo Baldonado, good morning. Bret Hart Donato, mayong aga. Veronica Baliados Itchauz, good morning. Ginagreet niya lang kuno iya nga husband, Kagawad Gary Itchauz. Happy birthday today! Happy birthday Kagawad! Sa sa mo sa Estefania. Gali. Gary Itchauz. Happy birthday lang da Kagawad Gary Itchauz. Happy birthday. Yes. Kay Lige Villares Achivar. Good morning, Action Boy and Dorel. Hi kay Lucy and Ramon Achivar. Always kuno nagalantaw sa aton yung Facebook Live. Sa Thank you. kilometrahe 11 sa bago na sa kilometrahe 11. Perfect. Sige, go Action Boy. Ikaw naman Action Boy Si President Dennis Richard Tibor Roma. Ay, ara siya gali. In fairness, early pa siya nagbukta. Nakaka-proud. I'm so proud, mom. Gerald Guillermo, good morning man sa imo. Sa kay Vicente Similiano. Good morning man. Sige, sa kay Milagros Cesar Alit, Nakimila Alit. Good morning sa imo Kagawad, no? Si Kagawad. Morning Kagawad. Kay Rodney Uyangorin, watching from Isabela. Marilyn Sikihor. Action Boy, wala mo nabasa si Gerald Guillermo. Gali kay gagulpi lang vlog ako nga. Nagasaka, yung mga monitor. Si Marilyn Dilar Olvido Sikihor sa Fernville Executive Home sa Pahanokoy. Good morning. Kay ari si Ma'am Ligaya Abeto. Ay, Nanay Ligaya, good morning. I hope maligaya ang iyong araw, di ba? Dave Pinosa, kag kay Richelle Aguarense. Hindi Aguarense, no? Greet siya lang si mama niya, si Nening. Gapa mati subong kag happy birthday man. May ginagreet siya nga birthday sa iya self. Siya gidili ya. Bongga. Siya gigaling may birthday. Happy birthday, Richelle. Sige lang kami mag-greet sa imo. Happy birthday sa imo. Sige, Action Doors. I hope enjoy your day, Action Boy. Correct. Kay Richie, Radney. Ano naman? Radney. Radney Oyang Gorin.
Nagapamati sila kuno dira sa may Sweetheart of Negros, Municipality of Isabela. Isabela, gali, Sweetheart of Negros. Gani, subong lang ko kabalo. Gani. Ay, bonggang Sweetheart of Negros, ang Isabela. Sige. Rafael Caceres, nagapamati sila Action Boy dira sa may Purok Matahum, Barangay Tangob. Tamyaw ya lang Kagawad Helen Lamayo sang Barangay 7, Victoria City. Kag Sonny Vergara sang Barangay Mabine naman Old Escalante. Kalayo sa mga ginapang tamyaw ni Sir Rafael na no. Kay Shakil Tarak Muhammad, ginatamyaw ilang tanan nga taga Hacienda Buena Esperanza, Cadiz City. Ang nagatamyaw Nonoy Arnold nga apo ni Sidad kag Hano. Jano. Ang sang una da. Okay, sige. Si R.R. Montua Rihinyo. Montua Rihinyo. Yes, good morning. Live watching from Alangilan. Hello, Action Boy and Action Dorel. Hello. Kaya Christ Caripol. Javier Tanatan. Good morning, man. May lang pagpamati. Sige, later naman ang iba na. Later naman. Karoon naman dugay-dugay ha. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa track ng alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Ginkonformar ni 3rd Infantry Division spokesperson na Army Major Senon Pansito nga miyembro sa Philippine Army nga na-assign sa 62nd Infantry Battalion sa Quintin Remo Banwa sang Moises Padilla ang katapo sang Army kag Special CAFGO Active Auxiliary Kunska nga ang duwa ini sa apat nga suspetsado sa pagpatay sa Barangay Kagawad sa Barangay Lopez na siyudad sa Sagay. Sunod kay Pansito, naka-leave con emergency passes sanday Corporal Rico Fuertes sa Nobyembre 10, 2013. Nagpauli sa Lambunaw, Iloilo, bangon nagabusong ang asawa. Si Fuertes amo ang Assistant Patrol Base Commander sa 62nd IB. Duwa pa ni Pansito, wala gina-tolerate sang Philippine Army ang kaangay sining hilimuon kag hindi ni trabaho sang ilis sining hanay. Palayag pa ni Pansito, dapat lang at tumangon ni Fuertes ang iya ginhimo kag matagan sang patas ng investigasyon kag magwa ang hustisya. Nagpanugyan man si Okonday Baluan, una gintuad ni Rex Mutuela nga may kailabtaran sila ni Marshal Mangkimot sa pagpatay kay Kagawad Mario Negro Agabon, number 1 nga barangay Kagawad sa Lopez na siyudad sa Sagay. Suno kay Mutuela nga nagsugo sa ila mo si Ilenel Marquez nga may kaakig man kay Agabon. Upod nila nga nagplano sa pagpatay sa biktima, amon si Fuertes nga mo naman ang inatudlo nga tagluthang. Ginakusahan sa mga suspetsado si Agabon nga isa ka drug lord kag rapist, rason nga ginapatay nila ini. Magapangatubang karon na sang kasong murder ang ining mga suspetsado. Patay ang isa ka hardinero sa sulod sang iya payag-payag sa pribado nga resort sang Almadria Highlands, Sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, Siyudad sang Talisay sa tuong Domingo sang gabi. Ang biktima ang ginklara kay Rogelio Ducay, legal ang edad kay nagapuyo sa amuman nga lugar. Ang maginatunlo nga persons of interest amo ang magtiyo nga Sanday Carelo Salapas, nagaserbe nga tagbantay sa isa ka farm, kag Rogelio Armamento, ginakabig nga watchman sa among resorts kag kaupod sang biktima. Sa inisyal nga investigasyon sang Talisay PNP, nasapuan si Ducay sa gwa sang iya payag nga may pilas sa ulo kag patay na. May dinumugay pa nga natabo sa sulod sang iya ginapuy-an, bagod naglinapta ang kagamitan, may dugo sa iya kasilyas, kag ginganoy papagwa base sa dugo nga naglinapta. Sunod sa investigador sang Talisay PNP nga si Police Corporal Aljon Bautista, posible nga nagasuya ay sa trabaho ang nagapanguna nga rason sang krimen matapos ginaligar pagpahalin kay armamento bilang watchman sa ila ginaubrahan. Ginaprepara ng kaso pagpatay batok sa mga suspect. Patay
Nataymaan na isa ka tricycle driver matapos ginbuno sang pareho man lang niya nga tricycle driver sa purok ng Barangay 3 Ciudad sa Bacolod kahapon. Ang biktima ginkilala kay Dennis Panige, 41 anyos, samtang ang suspetsado naman ay ginkilala kay Judy Inopia, legal sa Pangidaron, kag lunsay residente sa purok ng Barangay 3 Ciudad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Leo Estopa, antes ang insidente upod pa nga nag-inom santay Panige kag Inopia. Doon ang panginsaway ni Inopia si Panige nga magpauli na lang kay nagluntad nga pagbinaisay. Nagpauli si Panige sila balay apang sunod kay Estopa, nagkuha ini sang kutsilyo kag binangon kag gintuyo nga patyon si Inopia. Nakadalagan si Inopia kag nagkuha man sang patalom. Dead on the spot si Panige matapos ang kaangkon sang madamo pilas sa lawas. Arestado naman ang suspetsado kag natalapasakaan sang kaso nga murder. Ang hindi pagintsindihan ay ang isa sa mga ginatanaw nga rason sa amuman nga krimen. Paglaragway pa ni Estopa, ang masamiman giman ako nagamaoy kunubog ang ining suspetsado. Ginumpisa na sang Highway Patrol Group ang Partial Road Clearing Operation 2.0 sa pila ka madalanon sa siyudad sa Bacolod bilang sabat sa mando sa Department of Interior and Local Government kung DILG. So kay HPG Provincial Head Captain Robilito Mariano, hindi lamang sa siyudad sa Bacolod ginapatuman ang pagpanghawan sa mga pampubliko nga dalanon kundi sa bilog nga probinsya. Ginpayag man ni Mariano nga nagpakig-upod ang mga ini sa mga kapulisan kag iban pa ahensya sa lokal nga pamunuan sang siyudad agud mahawanan ng mga dalanon gikan sa mga parking nga mga salakyan kag iban pa. Ginpatag man ni Mariano nga kabakin man ini sa ila kampanya base sa Republic Act number 4136 kag sa mando man ni Presidente Rodrigo Duterte. Sandang nagahatag pa lamang sang warning kag ginapahibalo ni Dante Mendicilio, pamuno sa Bacolod City Legal Enforcement Team, ang mga sidewalk vendor sa syudad bangod sang kung sa naunang adlaw sa pagpatuman sang road clearing operation base man sa mando sa TILG. Sunod kay Mendicilio, for human consideration, wala pa nila ginadakop kag wala man nila ginakumpiskar ang mga baligya sang mga ambulant vendors sa baylo. Ila pa lamang ginapatagan ang mga ini nga ginadumili na ang pagplastar sa ilang mga baligya sa kilid sang karsada kaangay sa downtown area. Nagpangabay man si Mendicilio sa mga sidewalk vendors nga maglibon lamang sa ilang mga baligya sa ila na lang ng mga barangay agud malikawan ang problema sa sining road clearing operation. Nadugangan sa 98 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 18,470. Ang 5 ka lugar nga naka-record sa madamo nga bago nga kaso among Negros Occidental nga may 45, Iloilo City nga may 19, Bacolod City nga may 11, Iloilo Province nga may 10 kag Capiz nga may 9. Ginanunsyo man sa DOH 6 ang 108 kadugang nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 15,586 kag may nadugang nga 6 nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 483. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa aton mga ka-aksyon sa panahon Swimming lang gini or honors ng iban? Ah. Masila tanan di puro, masila may mga honors na. Gusto pa sila? Lanay na. Lanay na, may ija. Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari lang sa likod. Iyo, diya. May cellphone kami. Ari. Nawi. Ari pa. Ito nga. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Aksyon Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP. Kay para sa ila nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan na binigay sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Good lang. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapiyan-piyan.
hindi gid mayo ka mabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na, wala ka man niya reklamo, wala ka man niya 300 pesos, iba niya timiara, git silang ina. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Anong ginang pinakagusto mo? Mangin ka sa uli? Mangin teacher, science teacher ang ginang gusto. Science yung favorite mga subject. Subong nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks, bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman, nang naka-adapt ka na sa situation, nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay? Anong budlay gid? Anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga. Sige, padayon kita mga kaaksyon sa aton dira nga mga FB friends, no? Sa akon nga mga nagaagi bala sa akon nga watch party dahil lang kay nga akon nga cellphone do na bilin pa no? Anyway, sa kay Jen Oiseser, good morning man sa imo. Sa kay Ed Antejos, good morning man. Halin sa daw ano nga kuan man nga flagman Canada ni siya, Canada. No? Kay Gerald Guillermo, kumusta na ko ng Bacolod? Okay lang sa Bacolod. Naganubo man ang kaso naton diri sa COVID, no? Anyway, sa kay bigo naton Juan Bolgalio, good morning man dira sa Las Vegas, Nevada. Kag of course kay Susan Jaime Allen, mayong aga man sa Houston, Texas. Kag kay Lilian Bermudez dira sa may Australia, no? Kag good morning man sa kay Teresa Linaha Kayaw, Jen Buerom, good morning sa imo. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning. Judenia mo, ti Juday muna, okay lang na sa? Yes, sa go action boy. Alex Montesa, good morning. Jomar Magbanwa, watching sa Phil Rice Negros Occidental with SG Inones. Okay. Si Dennis greet niya si Richel Aguarenses ang happy birthday. Si Bia Jonathan Malaction Boy. Hambalon ta ako nga natulugan siya kunong gabi pagtawag mo. Kintob na ako nga isda. Kintob. Namangkot kay siya ko Namangkot ko na ngalan. Hindi ko dahil lang namin ko balagin pamangkot ako sa balay mo. Anong isang isda ko dali lang. Itawagan ko anay ang ako nga supplier. Mo supplier. Doon nagtabog naman. Hambaya gani. Ay, kabalo kan mas mo nga ging kapoy, wadyo bala si palay pabalahalin, nagmotor lang tiging kapoy guro natulugan after delivery. Gani. Thank you good John ha. In fairness. Ano to kintob? Kintob. Okay. Ang dalagko. Dalagko to mo, do to ko dalagko na dalagko. Isda sa bato namin abla sa Bawan action boy ko no. Amo tong tigin sa Bawan mo gabi. Wala pa. Wala Gin pa. nagsugba pa lang ko gabi. Sugba ka lang anay. Level 1 lang anay. Perfect. Namin man. Bion, asin na Blonde? Blonde? Blondie? Blondie. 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 Good morning dira kay Blondie sa Bago City. Sige. Sige. Pwede ko mga ngalan sa itong mga ka-aksyon, no? Josie Beton Camacho. Pretty Mommy Dorel. Parang watching from Mansilingan. Sino hambal? Si Josie Camacho. Ay, gali. May bago pa kong anak. May bago ka pagid nga anak. Good morning, Aksyon Boy and Pretty Mommy Dorel. Bongga. Sana all. Pinky Truel, happy Tuesday man sa imo. Watching from Barangay Villamonte. Sa kay Cory Vidahan, no? Good morning man. Jonabel Dayauna. Si Tambia man ni Charis Cabellion, ang bata niya nga si Charmaine Villarico, kag Sunny Grace Villarico sa Dumaguete City. Ang katamyaw si Charissa Villarico. Antoinette Pilado, good morning mo kay Dodoy kag Arlie Piliado, kag kay Melcho kag Aplaha Sansawi sa La Carlota from Canada. Raydan Velasco, keep safe everyone. Halin ini sa Kawayanan 1. Dondi Tabaque. Donde está Santa Claus?
Ti donde tabaki ngalan niya. Ti kundi donde está Santa Claus. May kanta na ba? Donde está Santa Claus? Mamasita ba nga, kwan? Ang Christmas song nga kabate? Ako Mamasita. nakabati, oh. Mamasita. Doon kabati ko na yan. Donde está Santa Claus? Amo Oh, na where ganita. is Santa Claus? Tiyan mo na nga, lari donde. Huwag na pangitan sa permi mo sa ilabalay. Mo na nga, donde? Kaya ang donde, where is Santa Claus? Dondi, where is Santa Claus? Dalawa sila, donde está Santa Claus? Where is Santa Claus? Perfect. Donde tabaki? Diin si donde. Wala. Risa Lee, maray, good morning dala sa imo. Patamay ako na sa paryente niya sa pamilya Bailon. Good morning. R.R. Montua Rehinio. Ginagreet niya si Tatay Mingo kag Mama Lina Espigol. Nagalantaw live kag ginapagreet niya ang akong partner si Donnie Hinsoli Espigol Lorenz. Ang isa ka happy birthday in advance. Advance happy birthday. Sige. Si John Abel Dayauna sa pinaginpinan gali ni sa sa Kabankalan. Kintob to siyang isda. Kintob. Ginano pagidagin comment Comment pagyan. Ano yan, ni Bia Jonathan. Sige, si Vanessa Mayo. Good morning dara sa imo, Van. Ma'am Vanessa Mayo, Minnesota. Good morning dara sa imo. Digna. Ilanggo Gasalao. Ilangos Hindi ko Gasalao. na mayo Japon ka no subong. Sige, Sige. standby. Aksyon! Numero 1. Kag sa aton mga kaaksyon na kahibalo Philippine Standard Time, las 6:24, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginrekomendar sang National Disaster Risk Reduction and Management Council ang pagdeklarar sang state of calamity sa bilog nga Luzon bangod sa halit nga natugas ang pila ka bagyo nga nagapekto sa pungsod. Suno kay NDRRMC Executive Director Undersecretary Ricardo Halad, ang rekomendasyon sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga ipaidalom sa state of calamity ang bilog nga Luzon ini sa tuyo nga matutukan ang epekto sa sunod-sunod nga mga bagyo nga nagapekto sa pungsod. Duha pa ni Halad, ginkasugtan man sa meeting nga mag-convene ang Technical Working Group para sa Joint Prevention, Mitigation kag Preparedness Clusters ang NDRRMC. Samtang ginmando naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga maman ang chairperson sang NDRRMC nga liwat nga usisahon sang pag-asa ang ila historical data agud nga paayo pang pag-issue sang warning sang mas temprano. Apisar nga nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Ulysses nagapabilin sa gihapon nga lubog sa baha ang 124 ka mga barangay sa Pampanga. Gin-report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRMO nga ang partial nga damage tugas ang bagyo ang nagdangat sa 24 milyones pesos. Sunod sa PDRMO, 26 ka mga low-lying barangay sa Masantol, kag 21 sa barangay Macabebe ang nagapabilid nga lubog sa baha. Sinimana na nagligad umpisa pa ang paglaslas ng Bagyo Quinta. Sa Banuas ang San Luis, 11 ka mga barangay ang ginabaha sa gihapon matapos nag-awas ang creek sa among lugar. Na-report man ang mga pagbaha sa 31 ka mga barangay sa Candaba, 3 sa Santo Tomas, 4 sa San Simon, 6 sa San Fernando, 5 sa Apalit, 9 sa Minalin, 2 sa Sasmuan, 2 sa Arayat kag 1 sa Mexico. Sa pinaka-latest, naglambot na sa kapinstenta nagkalamatay sa Pilipinas sa paglaslas ng Typhoon Ulysses. Ginpad naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ang publiko angot sa mga bugos o kung peke nga mga donation drives kasunod sa sunod-sunod nga kalamidad nga nag-igo sa pungsod. Sunod sa NDRRMC, may mga individual nga nagapamintaha nga ginainto ang mga tao paagi sa pagkolekta sa mga donasyon kaya ginapahayag nga igadonar sa mga nahalitan sang bagyo. Panungyan sa ahensya sa publiko nga ihatag ila donasyon sa mga establisado nga organisasyon o kung institusyon nga napamadudan na ang track record sa pagbulig sa mga apektado nga komunidad. Magluwas na rin ipanugyan man sang NDRRMC sa publiko nga mahimo man mag-coordinate sa ila local government unit para sa anuman nga donasyon.
Sa dugang nga balita national, ginaprobahan na sa House Committee on Ways and Means ang hagna nga nagahatag sa senior citizens kag person with disabilities o PWDs sa tubtob 50% nga discount sa pagkuha sang passport. Ang komitiba ginaprobahan ang ginamyandahan nga passport law nga nagapasaka sa senior citizen discount halin sa 32% pakadto sa 50% sa balayran sa proseso pag-issue kon pag-ilis sang passports. Ini ang applicable o kung applicable man sa PWDs. Wala makatambong si Presidente Rodrigo Duterte sa katapusan ng adlaw sang summit kaupod ang Southeast Asian leaders matapos nga biyahe ni padulong sa mga lugar nga napektuhan sang bagyo. Sunod sa kay Presidential Spokesman Harry Roque, nahangpan naman sa mga leader kung nga absent ang presidente, bangod nga nagdungan sa summit ang paglaslas sang sunod-sunod nga bagyo sa Pilipinas. Sa nabiluan, ginpangunahan sang presidente ang aerial inspection sa mga lugar nga naapektuhan sang bagyo kana patigan sang briefing para sa bulig sang gobyerno sa mga biktima sang pagbaha subong man sa mga nadulaan sang balay. Sa sulod sang pito ka adlaw naka-record ang Pilipinas ang mas manubo sa 2,000 ka mga bagong kaso sa COVID-19 matapos ginanunsyo sa Department of Health ang 1,738 ka mga bagong kumpirmado nga kaso. Ini ang nagdala sa kabilugan nga 409,534 sa diin 27,369 o kon 6.7% ang aktibo. Ang DOH naka-record sa 45 ka bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 374,366 kag nadugangan sa pito ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 7,839. Ang mga lugar nga may madamo sang bagong kaso ang mga syudad sang Davao nga may 140, Cavite nga may 117, Rizal nga may 89, Laguna nga may 87 kag 79 naman sa Batangas. Ginpasalamatan naman ni PNP Chief General Debold Sina si Presidente Rodrigo Duterte sa pagdepensa sa iya batok sa mga kritiko. Una ang ginpahayag sa presidente ang ginpasaylo na ni si Sinas angot sa isyo o kung ginpasaylo na niya si Sinas angot sa isyo sang Manyanita sa adlaw sa kadlawan sa tumbulan sang Mayo nga ang Metro Manila na paidalom sa enhanced community quarantine. Sunod kay Sinas nahuya kag kalipay ay nabatyagan bangon sa ginahimo nga pagdepensa sa presidente sa isyu pila ka adlaw matapos siya gina-appoint bilang PNP chief. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Inyong gimabatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Happy birthday gali sa kay Engineer Kenneth John Vidaha. Birthday niya karon nga adlaw. Bata ni siya ni Cory Vidaha. Happy birthday! Engineer Kenneth John Vidaha, happy birthday. Standby na kita sa Aksyon Aksyon Report, second portion. Upod sa Akay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!